Abi ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas ang pagpiyansa ni Provincial Information Communications Affairs Office Head Nerio Lujan sa kaso nga cyber libel nga ginfile ni Batok sa iya. Suno sa alkalde, nalipay ini nga nakapiyansa si Lujan bangod makabalik na ini sa pagpost siya Facebook account kag makapadayon man siya sa pagpasaka sang kaso Batok kay Lujan. Nihibaloan na naglabot sa 48,000 pesos ang bail kada count sang cyber libel. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.